sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Sa isenta Diaz na lang ang nabilin antay sa nga adlaw sa nga Paskwa. Ato na ginabi-abi ang ato ng mga taga-Balmati diri sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa ring man nga bahin sa nga kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyo alagad si Bombo Erlin Bayonita. At na kita sa San Nueva Media ang atak na sa mga aga. So dalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa Bungman, mga balita sa Batagas sang hinampang kagabalita sa artista. Aron na sa mga balita sa Bungman, mga topiko nga mangin na sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Pinakabahin na sa syudad sang Davao ang ginabaha mangod sa ning mabawar madamol nga pagaulan. Nagapadayon na sa karon ang search and rescue operations sang mga otoridad. Kaya halin na pamandala sa 8 kagabi, madasig ang pagsaka sang level sang tubig Banwa dito sa may buhangin sa may Davao City. I-check nato na karon na pinakauling ang sitwasyon na dito with our sister station ng Bombo Radio Davao. Sa iba na pang mga balita nasyonal, si President Rodrigo Duterte ang mas nagapakamaayo nga magasabata diri angot sa legalidad sa memorandum nga issue niya agod nga igaban ang mga miyembro sa gabinete nga magatambong sa Senate investigation. Siningan niya timayo managani at least meron sa mga question sa may Korte Suprema. Na pang mga balita nasyonal, si President Rodrigo Duterte nagapanawagan sa mga alkalde kag sa mga punong barangay nga magabulig agod ang matumod kon sino mga pamuluyo sa ilang lugar ang wala pa nabakunahan na batok sa may coronavirus. Kaya ginatarget sa karon sang gobyerno ang pag-inoculate sang 50 milyones ka mga individual antes matapos ang tuig 2021. Dugang pang mga balita na alarma na ang Department of Health sa ning pagdinagosyo sa madamo nga mga pumuluyo dito sa may Manila Bay Dolomite Beach. Ginataga man na diri sa DENR nga ban do kon prohibited sa Gapon ang pagpadulong diri sang mga kabataan. Kapon nga nakadetect man kita sang 380 kadugang nga mga kaso sang Delta variant and then ang isa diri isining B11318 ang variant. Una nga na-detect dito sa may Mauritius. Ining pasyente, 34 anyos nga lalaki, nagbalik diri sa Pilipinas from United Arab Emirates sa nagligan ng Marso 5. Naka-recover naman from the respiratory illness sa Marso 21 and ang local address is sa Bacolod City, diri sa aton. Sa iba na pang mga balita sa ilokata sa mga balita international. Ilakadlaw pagkatapos sa aksidente nga napatay sang Hollywood actor nga si Alec Baldwin, ang isa nga cinematographer Banwa kag mayara pa gid diri sang isa man nga napilasan. Padayon sa Gapon ang investigasyon sa mga otoridad agod ang matumod diri ang kabangdanan kun nga ang timayara sang bala diri sa may propaganda. Update naman sa ning kudeta nga ginapatigayon na dito sa may Sudan. Meron na subong sang 7 nga mga nagkalamatay, 140 ang napilasan na sining ginapatigayon nga protesta kasunod sang pag-agaw sang Sudan military sang ila siniya nga gobyerno. I-check naton na karon na pila naton na kamakotoran ng mga Pilipino nga to dito because santo dari sa pinakaulihing data nga ginapagwa sang Department of Foreign Affairs ini sila maganubo sa 400 sa mga Pilipino nga to dito sa buong sa may Sudan. Sa iba na pang mga balita sa ilokata sa mga balita lokal. Mga balita dari sa aton sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource persons mangin kaupod daton sa buong aga dari sa aton sa ning nga palatuntunan. Ang paghatag sa fuel subsidy sa mga drivers sa mga public utility vehicle ang aprobado na sa economic managers ni President Rodrigo Duterte.
ang paghatag diri sa 1 billion na pesos ang gin-aprobahan na iniiga paagi gyapon sa may pantawid pasada program sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kaya subong aga sa kasyam mga semana mayra na naman sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Ginakabot nato na karon ng Secretary General sa United Negros Drivers Operators Center Adri para nga makahatag man ng sining komento banwa kay amo ni ang ginahingyo sa mga transport group ka hindi lang pagpasakaan ang pamasahe provided nga maghatag sang subsidy ang gobyerno sining mga drivers sa ila nga pagpatughong sa iban na pa nga mga balita lokal. Mayara na sang malapit sa kagatos ka mga miyembro sang kapulisan sa Belong Western Visayas na ginadismiss sa serbisyo. Halina pamandan sa pagdasugod sang tuig 2021. Sa pinakauli nga report na ginpresentar sang DILG Banwa, mayara sang masobra sa 5,000 ka mga police officers nga na-dismiss halina paman sang tuig 2016 hasta na subong tuig 2021. Karon na tira nga data nga ginapagwa ang PRO6 with the Bombo France Andrew Burgos. Siyempre, 3 na lang kadlaw ang nabilin antay sa temporaryo nga closure sa mga sementeryo diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ato sa naton na karon ng sitwasyon na kay halin na paman sa tinalikdan nga mga inadlaw, amat-amat na ni ang ining pagbisita sa mga kotoran naton since nga mag-close ang patio sa may Oktubre 30. Ang mando dari sang IATF, ang closure is from October 29 but based dari sa executive order sa mga LGU, Oktubre 30 ang ining pagsugod sang paggasirado sang mga sementeryo. So, karon na direkta dira sa Maya Burgos Cemetery, i-check naton with the Bombo Liani Zila Minardo. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time. Padayon ang aton sa nga pagpangagda sa aton nga mga taga-Palamati nga paspasinyo pa damuon pa ang pagbakala diri sa proof of purchase kay ni ang mapuslan ginaton sa sulod sang balay makahulog pa kamo sa nga entry sa diri sa aton nga promo sa 1-2 Panalo Promo 2021 araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan na pa. Katugusan nga 6 milyones ka pesos ang premyo nga panagtag sang Bombo Radio Philippines sa nationwide diri sa aton nga pagpatigayon sang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and the Star FM. Ang pinakamapalaro na diri sa tanano sa pagpatigayon naton isang grand draw magabaton isang 1 million pesos bilang grand prize. Siyempre may 4 ka mga taga-daog sang taga 50 mil pesos bilang aton ang regional prize. Ini ang magagikan sa Luzon, sa National Capital Region, siyempre sa may Visayas and then sa Mindanao. Diri sa mga areas ko na sa rin na nahamtang ang istasyon sang Bombo Radio sa 24 ka mga areas ko na sa rin nahamtang ang istasyon sang Bombo Radio, meron na kita sang guaranteed prizes. Ang first prize winner magabaton sang 15,000 pesos, ang second prize winner magabaton sang 10,000 pesos, kagang third prize winner magabaton 5,000 pesos. Ang aton na sini nga daily draw magasugod na sa masunod nga semana, Nobyembre 1 gid. Tiade pa ni sa mga pangbakal na to na drasang pilit, no? Kati aga pwede man na kitaya makaluto. Ayan kita sa nga 3 ka mga taga-daog kada adlaw o kuna 15 ka mga winners sa kada semana. Magabaton isang 1,150 pesos bilang nga kabagusan nga premyo, 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack Lunes to Biyernes sa sulod sang 7 ka semana.
Para nga makapasako pa kamo magabakal sa mga proof of purchase, kaga syempre mga sponsors naton sa mga supermarket, grocery kag sari-sari store nga malapit sa inyong area, nagasugod na kita sa nga nagligad nga Domingo. Pwede ka mo nga makagamit dra sang ining mga produkto sang Silver Swan. Siyempre, yara ang sukang puti or Silver Swan sukang puti, sarap asim. Kagang Silver Swan, wow, sarap. All-in-one seasoning, sigurado nga wow. Kinaglanon mo gid lamang nga dra. Isa ka empty sana pouch kon label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams so kon 4 grams mayara ka na sang isa ka entry. Lugo ka na isang link na to na Bombo Anthony. Ang Orocan, syempre, bati wala gini isang absent sa sa mga promo. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Mayroon na dira sa sticker sa mga produkto nila. Kakason nyo na matamat ang sticker para hindi magisi. Magbayad ka mo sa cashier, hatagan ka mo dira sang coupon nga nakabutang dira ang title sang promo sang Bombo Radio. Siyempre na may gidyakon na fresh ang pamatyagan nato nagkagawala sang baho. Siyempre magamit sang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Kinanglan mo gid lamang isa ka empty sachet sang Rexona Deo Lotion. Sabisan ano lang nga variant o kan isa ka empty sang regular nga Rexona o kan junior roll-on. Sabisan ano lang nga variant. Dugay, bantayan ninyo ang dugang nga paginaton nga mga proof of purchase para nga makapasako pa kamo sa ato sa nga promo diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Sa mga na-mention na naton nga mga proof of purchase, kung na mga nakonsuladahan ninyo dira, isulod ninyo sa puting sobre. Sa sang sobre, sulatan sa upper right sa upper left portion sa isa nga pangalan, address, signature, hindi pagalipatan nga butangan sa mo contact number, ang proof of purchase, week number 1 na kita, ang title sang promo 1-2 Panalo Part 20 sa lower right portion, kagabutangan na care of Bombo Radio Bacolod. Pwede ninyo nga mahulog dari mismo sa ating istasyon kag sa mga designated nga mga drop-box centers dari sa may palibot sang probinsya. Kag sa Nobyembre 1 magasugod na ang aton sa nga daily draw dari sa aton ng bonggang promo. 14 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ang ginaulat-ulat sa mga transport group sa mga nagamaneho sa pampubliko nga mga salakyan ang ining subsidy para sa produktong petrolyo na gahatag sa ngaton ng gobyerno. Kahapon ang adlaw ginaprobahan sa economic cluster sa aton nga national government ang ining pag-release ng fuel subsidy para sa mga public utility vehicle kag ang ginpaina diri is 1 billion pesos para sa programa nga igapaagi sa Pantawid Pasada program sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ay mansig file nga daan sa petisyon na diri ang pilaman na mga transport group. Ang hingyo nila diri nagligad is hindi na lang ini pagdayonon ang fair hike petition basta mayara sa nga subsidy nga gahatag ang aton nga gobyerno. Yara sa piya kalinya ang Secretary General sang UNDOC, si Sir Diego Malacad. Live ka sir sa Bombo Radio Bacolod, dapod mo si Bombo Erdin mayong aga. Okay, hello sir. Sa Zoom kita no, Bombo Ton. Okay, hello Sir Diego. We're live nationwide, worldwide via Zoom. Hello. Good morning, sir. Sige, batian ta na ka, sir. Batian mo ko da. Okay, sige. Standby sa itong mga kotoran. Gana-fix na to ng signal with Sir Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Diri sining pagpaina sang ato na gobyerno. Good morning. Sang 1 billion na pesos nga fuel subsidy. Okay. Sir, batian ta na ka, sir. Good morning sa aton mga listener, labi na sa aton nga mga driver.
Okay. Nagligad na to Sir Maya, pila na diri ka mga transport groups nga naga-file sang petition para sa saka sa pamasahe, and then ganahingyo nga kung pwede timatagan na nga bisang subsidy sang gobyerno, ipaiway na lang to ang fare hike. Kahapon mera diri sang approval ng economic cluster for the 1 billion pesos nga fuel subsidy. Any reaction na diri, Sir Diego? Aha. Okay. Hello, sir. Mhm. Hello. Ah, Oo, kadubli ang sunod. sige. Inyo. May nagurang internet. Kindly call gani sa mobile number niya, Bombo Anthony. Basikon na sa internet connection na naton. So, ginalantaw, Mas mayo ko sa Dre. cellphone ay kung daw pigaw git. Sige sir, makontak kami dira sa imo. Gina-target na diri nga maka-cover or mag-cover sa ning programa is 178,000 ka mga PUV drivers para sa nabili ng binulan sa mga tuig. Kaya damo pa man sa mga unprogram ba diri nga mga pondo nga nabilin na bala para sa 2021. So, iga-distribute ini pinaagi sa sistema nga na-establish na sa Pantawid Pasada Program sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang statement kahapon, joint statement sa mga miyembro sa Development Budget Coordination Committee nagapahayag nga sila ang nagasuporta sa may transportation sector sa sulod or sa tunga-tunga sa ning paggasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Kaya subong nga agaho ikasyama na ni nga sunod-sunod ang mga sinema na nga mayara sa nga big time nga oil price hike. Ang PTT Philippines Clean Fuel kag Petrogas mayara sang 1.15 nga saka sa presyo sang gasolina kag 45 centimos sang presyo nga saka sa may presyo sang diesel. Nagasugod ini alas 6 subong aga para sa may PTT Philippines kag Petrogas. Samtang nagasugod na naman ang dugang diri sa may presyo sang clean fuel karon na ya alas 4 sa hapon na. Kaya mo man ang taas presyo. Dugang sa may presyo sang produktong petrolyo para sa Sea Oil, Caltex kag sabong man na Shell para sa ilang gasolina kag diesel products. May dugang man diri nga 55 centimos sa kada litro sang kerosene para sa Caltex, sa Shell kag sa Sea Oil. Ang ilan niya nga price adjustment nagasugod alas 12:01 kay nasang kagahon kag nagpatuman naman ang Shell kag Sea Oil alas 6 sang aga. For Caltex ina, that is 12:01 kaina sang kaagahon. Kay ang explanation na diri sang mga yara sa may oil industry, bisan pa kuno nga nagdubo ang presyo sang produktong petrolyo sa world market sang nagligad nga Martes kag Webes sang tinalikdan nga semana, liwat naman ini nga nagasaka sa pag-abot na sang adlaw sang Biyernes. Kaya mo na ang ginabasihan nila para sa may trading mo. Kayo subong nagdadangat na sa malapit na 20 pesos ang saka sa kada litro sang gasolina halin sang nagligad ang bulan sang Enero. And then just 8 na ang nagdugang sa presyo sang diesel kag masobra naman 15 ang ginsaka sang presyo sang kerosene halin na January 2021. Mansig file sa karon sang petition before the Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pila ka mga transport groups para nga pangayoon diri ang ining ang ining pagdugang sa may pamasahe sang aton sini nga mga kauturan nga mga nag-commute lang. Parang makabawi-bawi man na sila diri kay
ang ining ilang number nga daan bala sa mga pasahero is ginapanubuan because of the social distancing measures nga ginapatuman sang aton nga gobyerno. Ang pondo ganing 1 billion pesos ang iga-charge sa unprogrammed appropriation sa dalom sang support for infrastructure projects and the social programs para sa fiscal year 2021. Actually, nagligad lang din siya nga Sabado kag Domingo. Nagpahayag ang pila ka mga transport groups nga okay na lang sa ila. Nga kung pwede, hindi na lang nga biyanay pagdayonon. I-delay ang ining hingyo nila bala nga sakaan ang pamasahe kay gapangayo lang sila nga mayara dapat sa fuel subsidy program para sa mga public utility vehicle. Balikan nato na si Sir Diego Malacad, ang Secretary General sang UNDOC. Sir, mayong aga liwat. Sir, welcome sa Bombo Radio Bacolod. Good morning and good morning sa atong mga listener na ilabinigit sa mga driver sa buong monitor. Ang aton economic cluster, sir, ang gobyerno nagpain na diri sang 1 billion pesos nga fuel subsidy. Pagigyapon ni sir sa Pantawid Pasada program. Anong reaksyon ninyo diri sa may UNDOC? Well, adik Bumberlin nga mo inaayo hindi mag-agi sa Pantawid Pasada card no ang aton sini inang i-direct siya bala sa mga local government unit nga may database sila o kung may kopya sila sa mga nagagalawat bala sang franchise o kung permit kay kung dito ka sa Pantawid Pasada card almost ang nagabaton sina ang mga operator. So ang nagasakar subong sa aton niya dala no ng aton nga mga driver nga hindi man sila gani ka monitor kung saan o masulod, pila ang nagsulod, kag sa din inamagi kay truhitim inano sa isa ka bangko diri sa isang gobyerno. Katso igayo kami nga kung may ara gid man kay sense pagtukod sang Bayanihan 1 and Bayanihan 2 ang Negros Occidental. No, ara lang siguro sa mga 30 to 40% ang nakabaton sa sining programa. But kinti nga pasalamatan tapan sa gyapon bisan wala kami yakatilaw nagalaom pa kita nga makalambot din sa basic nga mga nagakinahanglan Bumberlin. Sir, do ATM card na siya no nga type ang ginapasudlan before. O dito na siya maagiya sa operator kay ang mga driver ta wala na nila gintagaan opportunity no nga makagawad sa mga ATM. That's why kung may ara gid man sa ginaprubahan nga programa kun tani direkta na lang malambot sa naka-identify sa nagabiyahe kinaton adlaw-adlaw like ang aton nga mga driver yati ang record sinara sa LTO. Kung magambal ka LTO parbi maagi kaya niya sila record yung mga operator wala na daya kopya sa mga driver. So ang matabo sina maagi japon sa operator mailinaway and then amo pagkalambot sa aton nga mga driver. Okay, paano na siya gina-determine na sir sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung sanay sino atong eligible or qualified abi nga maggabaton sa ning Pantawid Pasada card? That's why amon man pamangkot kay sa bilog nga Pilipinas Bumberlin ang Negros Occidental lang niya ang wala sang opisina ang LTO Parbe daw gin-disregard kita bala daw hindi kita kabahin sang pungsod Pilipinas nga kadako man sang gina-contribute naton nga taxes dila no at galambot na gani na kung may ara pa sobra sa quadruple kasululubra na gani ginabayad. That's why ang among panawagan nagligad nga kung may ayuda gid man idirekta bala sa local government unit kay ang data nga makuha mo na sa LTO Parbe almost sa subong kung maglantaw ka nagabiyahe bala sa Negros Occidental do ara na lang na sa 25% out of 100% ka mga public utility tungod sining pandemic kag ini lang duso butong peace out nila nga scheme. That's why kay subong ya ang realidad amo ni kay namin na kay gapamati ginang mga mga stakeholder kung ang aton crudo nagsaka siya almost mga 1650 per liter. Ang 1650 na yan, kung times mo sa 20 liters kada adlaw, mga almost 330. Ang nabuhay na isa bulsa na isang driver, wala na isa operator. Kaya mo 330 Bumberlin, bakal mo pa natani noodles, ugat, tahong, kagbalunggay, kagbugas, para mabuhay ng pamilya, tawal nga nag-observe kita sa pandemic. But hindi, ginkawapan mo yung driver,
may pantawid pasada ka nga i-provide, pumagi na siya sa mga gagmay naton nga operator. Wala ko gambal nga hindi mayo nga dragit magi. Pero ba't din ang aton tani gusto matabo? Kay mas damo iya ang driver mo sa operator, direct na ko tani sa driver Bomberlin. Pero sir, kung sa operator ginapaagi, ining pantawid pasada card, ginapasa man ni 100% sang operator ining card, kaya di ba ginahatag nyo man lang ni siya sa may gasoline station? Actually, ang inaiya magsiling ka pantawid pasada, mayroon na sa almost mga 6,005 nga ginasulod sa card, kaya makaklaim sila. Kaya ang tinara man lang yan sa operator, sila lang natin yung makaklaim. Okay. So, ang arrangement nila, amo na paglambot sa driver Bomberlin. So, that's why, ayaw kita nga, and ang mangin realistic, tani nga ton bala gobyerno, kay sa sining pandemic, ang direktagin man niyang aton mga driver, kabudlay man na taga-financial assistance nga may agyan pabala kay namo na sa Recobicos. Mura so, kapayo tabulig sa Bumbo, pinigay sa Bumbo Radio Philippines nga nationwide dapat ani makadto gid sa driver ang ina nga ayuda nga mo panawag sila kay kung pantawid pasada ang naga-consume na sa crudo hindi na sa kalambot sa mga driver naton nga inabalang ginatugungan nga daan sa operator yang iya sa lakyan mag-drive na lang ang driver kung aga pagkaabot siya matugong naman kaabot line may mga technical na dapat maintindihan kita sa atong LTE Parbe kung may opisina address lang sa Bacolod. Pero may mga reklamo sir nga mga nabaton ninyo, for example sa mga members ninyo nga may iban yung mga operator nga do way gani naghatag diri sa driver bisan pa may nabaton nga card. Damo gid man reklamo sa reklamo lang patikil mo damo no. But hindi kita gusto nga sakyan ni na kay parehas man sila tanan naigo. But din ang kabudlayan bala ginatag nila sa driver kay sa operator nga dapat ang gobyerno as government of the people for the people and by the people siya nakabalo bala mag-regulate. Ang among gani ayo butangan lang diri bala tani bisan 1 month lang nga makadiscuss kita sa LTFRB. At pwede sila bisan kami pa na mangita tulugan nila kung wala sila tulugan. Kami pa na mangita sa makyan nila kami mabayad sa barko. Ang importante bala may ara kita sang help and information desk nga makadiscuss ba lang LTFRB ano pang problema nila, anong kinahanglanon nila kay kung wala kita binyo nga maka-communicate sa ila even gani kamo sa try media hindi gani sila magsabat. That's why kabudlay Bomberlin nga may gap no, may gap dapat ma-install gid sila opisina para masabat ang tanan nga palamangkutanon sang Negros Occidental. Anong imo yung sir paggalantaw because may banyang mga transporta group nga nagdasiling nga pwede nila mapaiway ining petition for the fare hike basta mahatag lang diri sang subsidy ang gobyerno. At the same money nag-apply para sa inyo sir sa undok. Well, ako yung dati, kami nag-meeting kami Bomberlin, kanami na sa imo statement, no? Hindi necessary nga magpasaka kita pliti. Kaya kapalo kita nga ng mga pasahero, reserve man sila mo sang kung nagadulog siya sa downtown, halimbawa, 6 days kada semana, kung pasakaan mo ni pliti, madulog na lang na siya 3 kabisi sa kada semana, no? So wala, hindi mo masabat ang problema sa driver. Ang among gani ginayo para ma-enjoy ang tanan nga stakeholder, pati ka mo sa media, scrap anay temporarily ang 12% nga value added tax kag isuspended anay ang train law para tanan lang makabenepisyo private, public, pasahero kag iban pa nga mga stakeholder kay mabuhi niyang gobyerno bisan wala na siyang 12% nga value added tax sa mga produktong petrolyo kay ang ginpatong nila dire kun nga ang 28 nga krudo naglambot subong 50 plus tungod na sang VAT, IBAT, ARBAT, at value rin tax, excise tax ini mga train 1, train 2 ni bilang nila. So, kung kuhaon talang nabi temporaryo as president, guro, pwede naman na may mo nga i-suspended na yung 12%. No need na nga magpasaka kita piti. No need na gani nga mga ayo pata ayuda. Kami na lang nga mangin makaisdala nun nga makakita kami sa amon nga pagkaon. Nga importante, ang gobyerno kailangan may participation sa pagsulbar sa sininga problema Bomberlin. When we say fuel subsidy, sir, medyo madugay-dugayan na paniguro, no? Pisar panganti kahapon na aprobado na ni release na lang through the Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Base sa mga nauna to sir, mga nagliligad ng mga tinuig, mga pila ka bulan ni antes sa ninyo mabaton? PKP subong wala na sila database no ang ila na imuon
mangayo kayo na sila sa mga local government unit. Kaya hindi siya ang LTFRB ang ma-implement. Aha. Ipagi niya ni Japon sa land bank. Hindi ang land bank hindi niya maka-identify sang tagaan kundi kung sino tong ara sang 2016, 2017 kang 2018 nga ngalan. Amo na siya matagaan kung ikaw yung nag-drive ka 2020, 2021 kang ining preceding years. Hindi kaya maka-ability. Ang amon tayo ibalahay ng realistic kita maglantaw kung sino itong nag-suffer, mas mayo pa na gani nga ipanagtag na lang nila pagi sa mga grocery kag bugas nga kung sino ang gabiyahe. Ipangatag na lang na direkta kay kami nga mga driver identify niya namon kung sinong nagabiyahe adlaw-adlaw kag nagaanto sinito na to pagpaawayon ang operator kag driver ang DSWD Land Bank kay kumusyon ang matabo direkta bala makalambot sa mga biktima Bomba Erlen. Aha, kaya ang subungan nga pandemic, tinipaman sila magkapatigayon sa survey. So ang basihan sa amo na lang gito yung tinalikdan, paano ini mga nagdulugang abi. Kaya sa mga miyembro ninyo for sure, kung may pantawid pa sa let's say 2018 at 2017, may mga bago man yun sa yung mga nagdugang mo. So, mangin unfair siya, kaya timayara isang makabaton, ang iba niya wala. Yes, ang driver Gomerlin ang isa daw seasonal bala. Kung times ang cropping sa tubo dito na sa drive sa tracking. Kung wala naman, kung off-season na mabalik na siya sa salakyan, biyahe naman patay-patay. So, on and off siya ang driver, no? That's why ang database kung tani nila mabalaan tabla. Sino ang regular, sino ang part-timer dira. Kay para ang gobyerno mismo, dasig siya bala magpa-release ang iya budget. Galing kay, ang among pag-insindi, nagatuon pa lang sila, nagatukot pa lang sila portal, nag-obra pa lang sila sa ilang database. So ang among sinitani, para direkta nagid lang, wala nagid lang gamo kay, may bumbo radyo, kada probinsya may bumbo radyo mo, ipahagi na lang sa local government unit, and kabalo gid man ko gamito nila sa politika, but hindi, ang importante makabalo bala ang kada barangay, nga siya na tong driver sa sila nga purok, direkta gid siya nga maka-enjoy Berlin. Okay. Sige. Bulabantayan din natin na sir kay medyo limited lang ni galing maka-cover niya. That is mga 178,000 ka mga PUV drivers for the remaining months of the year. Do you have an idea, sir? Mga pila ka mo nationwide? Oo. Pila ka mga PUV drivers nationwide, sir? Basi may idea ka sir kung pila ka mo kabagusan na bala nga mga PUV drivers sa bilog na Pilipinas? Well, sa 5 ka dalag ko nga mga federation, ang aton subong sa data, mga aralan sa 700,000, sulusubra 700,000 tungod sa ang iban, nag-isalaylo, nagidman sa iban nga palangabuyan, tungod sining pandemic nga first time ni sa kasaysayan sa Pilipinas nga ang atong driver bilang employee sang gobyerno as public utility driver, nagpakilimo siya sa Manila at ang iban siya nanguling, nagbalik sa pagpanguma. So, aralan tabo Berlin sa mga almost 700,000 plus. Okay, so kadamo gid gali sir sa hindi makabaton kay may guan sa ning 1 billion is 178,000 lang. So basi ang ilagi na ang sa public utility jeepney lang gid wala sa POP basis tricycle sa mga taxi naton ang base ang ilatagaan PUG lang gid lang public utility jeepney. Okay. With this, thank you gid sa time ni mo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod, Sir Diego Malacad. Mayong aga, sir. Maraming salamat. Salamat ng aga. Maraming salamat kay United Negros Drivers and Operators Center, Secretary General Diego Malacad. Ang makabaton na si Santo Dariman sa statement na ginapagwa sang Development Budget Coordination Committee o kanang DBCC is 178,000 kabang PUV drivers for the remaining months of the year. May mga driver gidagyapo na ngayon makabaton na sini nga subsidy for fuel nga paagi sa may pantawid pasada program sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board.
kung magsaka nga dan ng pamasahe sus kadamo gid sa mga apektado. Almost 90% sa populasyon sa Pilipinas ang naga-commute kada adlaw kung magakadto sila sa nga trabaho because 10% man lang ang mayara sa nga kaugalingon nga salakyan. So ang pamasahe kung magasaka let's say 3 o kung 2 pesos kung sabi kadlaw pagkadto mo sa trabaho duha ka rides, 2 rides bala ang kinanglan mo. Ti may dugang nga kadra nga 6 plus 6 na naman na pagkahapon ang imo nga sweldo gusto mo na lang iplete. Mayara din isang domino effect ang paggasaka sang presyo sang produktong petrolyo kay ang tanan nga mga goods o mga produkto ginatransport kun magmahal ang presyo sang petroleum products. Ang transport cost naton nagamahal man. So bawion man lang nagyapon sa mga negosyante sa may presyo sang produkto nga ginabaligya nila. That is why nga ginahingyo diri nagligad sang pila ka mga grupo sang transportasyon na kung pwede hatagan lang nga sila sang subsidy. But sa idalom sang bayanihan 1 kag bayanihan 2 gani bala hindi man gid tanan tong pondo nga ginhatag sa may Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang na-release. Ay kadamo man sa gapon sa mga nagahangla. Ang report ganito nagligad sang Commission on Audit, only 1% sang budget again pain for the Land Transportation Franchising and Regulatory Board amo lang to ang napanagdag. Hindi ko mayara man lang nga sang pondo nga alat bala sang gobyerno nato ning panginpuslan ta na lang. Kaya mo ning ginahangla sang mga driver. Subong pila na ang ginasaka. Alin sang bulan sang Enero, 20 na ang mahal sang presyo sang gasolina. 18 sa kada litro sang diesel ang gintingob na bala nga paggamahal sining produktong petrolyo. Hindi kabaya pa darang makadiwan man sang nagkakaangay gid bala yang sistema sang pagpanagtag sining ayuda ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kakun sa naisin oto ang mga nagkakaangay nga mabaton gid nila. Ining ginpain kay tiya di pa man ni bisan pinisos-pesos lang na yakon mayroon sang ayuda. Mayaman kon may matanyag ng mga discount ang pilaman na ka mga petrol stations at least bisan na paano bisan tagpiso lang na di pa man nga makinot sang mga driver. 40 minutos sang nakaligad sa takna nga sa 8 sa aga pagbalik naton. Kamusta unta ang sitwasyon sa bila ka mga sementeryo diri sa may syudad sang Bacolod 3 kadlaw or 4 days ang nabilin antas ang temporary closure para sa sining obserbasyon na sang All Saints Day and then All Souls Day. Kay sa mando actually sa Interagency Task Force ang ining closure magasugod Oktubre 29. Balikan naton karon with Baboliani Zilminardo, direkta dara sa may Burgos Cemetery sa pagbalik sang Bombohanay Bigtan. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin-sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health
Health Services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kun pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kun community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kun pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos o kun pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kun pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every
9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ang nabilin antay sang alas 9 sa aga. Pabalik ka dali sa pagpangalaga dahil sa bombohanay big time. Ilan na lang kaadlaw ang nabilin na patuman na sa ngaton ng mga otoridad ang ining temporaryo nga closure sa mga sementeryo kadungan na sa Tigalalag. Kaya amaning mando parang malikawan ng mga super spreader events. Bisan na gani subong sa may Dolomite Beach bila sa may Manila Bay. So esperte man ang wangal sa Department of Health. Kaya kung na weekend, so sa pagkadamo man sa mga nagkakadto diri sa may Dolomite Beach, Banwa, ang virus mas puwerte man ang iyang transmission. Kung nakanamo sa mga nagkakadto sa isa lang ka-area. Apisar pa nga ti open area man ini. Sang nagligad to nga mga sinimana, ginamando dra sang Interagency Task Force nga temporaryo anay nga pagasiraduhon ng mga patio, mga pampubliko man nina o kon pribado nga mga cemeteries, memorial parks, and mga columbarium halin na Oktubre 29 hasta sa Nobyembre 2. But silingon, pwede makabisita before ang October 29 o kung after na sang November 2. That is why ang ginahandaan naman nini sa ngaton sa mga kapolisan ang pagdinagosyo na bala sa mga magabisita sa ila sa mga minatay antay sa paman ang ining October 29. So buwas gani magasugod na ang deployment sa police assistance desks dra sa may Burgos Cemetery, sa may Handumanan, iban pagid nga mga sementeryo dari sa ato na sa may syudad sang Bacolod because amoni ang nangin order nga dapat maghanda na ang ato na sa mga otoridad before pa man ang ining gintalan na ginya nga petsa para sa closure sang sining nga mga sementeryo. Iban nagasugod na bisita sa mga minatay nila mo. Makapaminta ka dira, makapanilhig ka dira, makasinde ka sang kandila, makahalad ka sang bulak before ang ining October 29, which is ang ginatana nga petsa sang aton nga Interagency Task Force. Medyo masabo lang ini para sa aton mga kotoran nga mga sepulturero, mga nagpaminta bala sang mga panteon, no? Sa tagsang magabotang Tigalalag, kaya bisan panugutan pa ining pagbisita before ang October 29, mas jutay gidya siguro sa mga makakadto sa mga sementeryo. Kaya anyway, pwede man lang kita makapangamuyo para sa mga himata naton nga nagataliwan, bisan yara lang kita sa may balay. Kon bisan na din lang kita balah but timayo gidya kon makabisita kabalaya sa mga patio. Ti kon Tigalalag gamamani ang tion sang mga kotoran naton nga mga sepulturero para nga maka-income man na sila. Iba na din mga suki na gidya bala or bisan sinulang yan dira ti makakuha sang serbisyo nila, mayroon na sila sang income. May mga nagbaligya sang bulak kasagwa sang sementeryo, tilain ganyang income nila yakon bukas ang ining mga lulubngan o kan mga memorial park kadungan sang All Saints Day and then ang All Souls Day.
Pinakadlawan tayo sa ngining closure sa mga patio. I-check naton ang sitwasyon dira sa Maya Burgos Cemetery with Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani sa report. Kamin. Yes, sa Bomboardin, live kita diri subong sa Burgos Cemetery. Bomboardin, kung sa diin makita naton pipila pa lang ka ang mga kauturon naton diri ang nagapalapit no para maghalad sang kandila o na magsindi sang kandila kag maghalad sang kabulakan Bomboardin. So sa subong aton diri nga mga kaupod amo ang mga pamintura o nagapaninlo na diri Bomboardin sa mga pansyon kay ti may ara anak ng kakisa nagakontrata sa ilang nga mga kauturan man naton diri nga may-ari diri na lubong no nga mapatinlo abi o kon magpapintura so sila na diri ang nagapamintura Bomboardin sa subong jutay pa lang ang nagbisita kay tiga tudo man sa gyapon tupa ang ulan diri Bomboardin akanin sang kagina daw wala pa nagahulaw-hulaw so sa subong nagainulan pagid sa diri that's why nga ang ibanta nga mga kauturan daw wala pagid diri kapalapit kag wala pa man diri na deploy ang mga kapulisan. Supposed to be to subong Bomboardin ma-deploy na ni sila kay 26 na base karon pa ni sila na mag-uluog to o kon mag-ulo adlaw apa Bomboardin to sa subong ang ari di ka ni Bomboardin gintan-aw ni Bombo Marlon ang iyang bayaw diri nga nalubong ti pag talupangod ya wala na ni ang marmol nga lapida singin pangita nila kun di na kagintilteg ni man ko no na dula Bomboardin ang marmol. Yes, correct ka Bomboardin. Ti 7,000 pa na ko nung ilang nga bakal. Ti wala na pagtanaw sang iyang asawa kay nang limpyo dire. Wala na nakita ang lapida kundi na nagkadto. Ay sus. Ang iban na dara ang lulubnan nga gidya nila balaya ang nadula bombo yan. Amo gani Bomboardin kay ti kung marmol nga lapida gadlagan gid 7,000 ang bilisin na so kamakalang gid so pwede gid nila mabaligya kay ti pwede lang man nila mapanas ang pangalan sa babaw o ko na ano ni tawag nila nga ginakakasla na nila Bomboardin do ginabahay na sa babaw para maislan lain no. Sige be basi may istorya kita dara nga mga nagapaminta bala Bombolyan. Yes sa Bomboardin so may ari kita dire nga pamangkoton ari sila ni Sarah. Sir, good morning. Yes, sila ni Sir nagapaminta. Aray nagapaminta. Sir, good morning. So, Sir, may pila na kapansyon diri ang imong napintahan, wala sir? pa kay wife do tayo pa man ang bisita bi. Oo, pero Sir, ang inyong asoktanay di gani magapapinta sang pansyon pila gani. Pili mo yung pigado man subong yung walang gagmay lang ang nabuhi lang ta. So, Pila gid ang ginagmay. pero pila ang inyo gani Sir nga asoktanay diri Sir? Depende sa ila pansyon ni kung ano kalako kung bilog ng pansyon o kung ba lang. Labanan mo tag 100 mo. Tag 100, pero ila na pinta ya Sir? Amo na yun. Ay, inyo na pinta? 100 lang ang inyong Oo, asokon? hindi ka man pwede ka pa mahal kay pigado man subong pa. Tapos dala na sa limpyo Sir? Oo. Yes, sa Bomboardin. So, nagapanukot nila. May 100 lang. So, may ari di aligad nga istorya namon. Kung ila, gidya pinta mismo Bomboardin. So, medyo mahal-mahal ang ila. So, taray sinige, isaman ko no kalibo. Kahit baklon pa nila ang pinta. Oo. So, amo tayo aligad ang pahayag ni Sir Dre, ang caretaker. Gidi, no? Kahit 50 years old na to siya. Kag diri na dugay na di kung sin-o lang kon ang mapalimpyo nga may ibayad amo nang ilagin na limpyuhan nga mga pansyon. That's why ang iban diri Bomboardin nga mga pansyon kung makita naton madamo sang mga hilamon sa gihapon kag sang mga ano ni gani tawag naton nga mga nagakinabit bala Bomboardin balagon. Madamo sang balagon kay wala man sila guro nagapalimpyo no ate amo na Bomboardin kung hindi sila magpalimpyo wala lang man ginalimpyohan diri sa mga nagapang-limpyo Bomboardin. May naglabay nga nagbisita na guro ana sa likod mo basi may ngagaw ta Bombolyan. Nagbisita sila guro sa mata nila. Ay ni Bomboardin mga gaano man di sila nagabulig sila sang ano. Oo, yes. Kahit wala pag di subong Bomboardin may nagbisita. Kay gasige diri todo ang ulan. Wala pa Tikon sa 100 nga sukwota nila. Pierde na sila guro Bombolyan. Amo gid gani Bomboardin kay ila pa pinta mo. Kung nasawa na nila ang pinta, no, kung laban tubig, amo na Goria Bomboardin, so sarang-sarangan ang shin, pero kung sila nga lapuyot, imo pinta mga boysen, panida nang ginagamit nila nga pinta, tida medyo mahal-mahal niya ang mostly presyo sa pinta. Puti lang no, ang ginagamit. Yes, sa Bomboardin, correct, Ged. So, si Sir, ano
Ha? Yes, sir. So, ari, isa ka caretaker diri. Sir, good morning. Ano gani pangalan to, sir? Sa Bombo. Sa gyapon ang inyo portero dito sa Burgos Public Cemetery, Ricardo Repohio. Si Sir Rick Gali. Yes, sir. Good morning. So, sir, kamusta? Diri ang sitwasyon halin sa nga nagliligad pa. Medyo madamo naman, sir, ay nagbisita. Diri kayo nagapalimpyo sa may mga pansyon. Ang nagapaulobra, hindi tama kadamo, no? Makita nyo lang na di nga madamo kay man ang ari dire, ining mga tao nga sa diyan nagapanglimpyo, panghawan, kag amo ang bulobaligya sang bulak. So sa subong, sir, ang ginapatuman man di sa gyapon, nagasunod naman bala ang mga tao diri sa imo nga pagtulutan man diri, sir. Tanan-tanan kita bisan ako kinanglan masunod sa pagsulundan sa gobyerno. Bisan ako mismo dapat kagbagay. Pero ang mga pulis diri, sir, wala pa na deploy, sir, no halin sang kagina. Huwag pa sa ang kapulisan, posible may advice naman sila kung order. Ari man lang ko, di kay may hatag naman sa amon nga mga schedule. Halin sang Monday, do ilisipon lang gid no ang nagabisita. Oo, sir, halin sang Lunes, sir, ilisipon lang gid ang nagabisita diri. Ilisipon lang gid ang nagaduluaw kag pamilya sa mga nalubong ari dire. Yan, sir, so sa ipasirado na di, sir, no, sa may halin sa Sabado? October 30 hasta sa November 2. So ano ang imo nga reaction diri, sir? So sa liwat sa pumuloyo sa pamilya nga may pamilya nga nalubong dire, garimahin lang ko sa inyo nga ang pwede makakadto sa nagligad ng October 15 hasta November 15. Pero sining October 30 hasta Nobyembre 2 sirado ang public cemetery ini. Kag sa gyapon ang pwede lang dire maka iksyon o kon kalkal way lubong way boreal. Okay. So hindi gid pwede di anay malubngan, no, sa diri, sir, kag kung Close na magabisita gid siya. sila, social distancing lang gid sa gihapon. Yes, dapat. Yes, sa Bombo Early. At paano ning mga reklamo kaya may pinakitagalan diri ka mga viewers nga nagsiling domodo sa ginadara sa may Burgos Cemetery nga ginakawat nila bala ang lapida tila sa ginabaligya. Anong mga tika nga bidra ni Sir Rick? Sir, ano di ang imo nga mga tikang, sir, sa mga lapida, di ba lang nga ginapang kawat diri sa Burgos Cemetery? So sa nasiling ko na ang akon first hour sa pag-duty is 8 o'clock up to 5 o'clock sa hapon. May blatter ako report sinade kag mga suspetsado, kag ang iban sina may mga warrant na may nadakpa naman isa. Ang garimay lang ko gani sa pamilya, kay ang inyo portero hindi 24 oras dire. Now, ang nagpaobra sa mga lapida nga mga marmol, nagasuggest ko sila nga kung may mo, kung magpaobra sila, ordinaryo na lang nga lapida. Kaya ang mga tuklo, yagalawa, ila sina panguna-una kay pamatyagan sina sa pagkuha para i-dispatchar sa iban nga mga public cemetery. Pero ang public cemetery sa Granada, kagang handumanan, naggambal ako sila, nag-request ako sila, na kung may tao gabaliga dito sa lapida nga marmol, nga suspicion nila dire magalin, hindi gid pagbaklon. Yes. Kay subong ginakuha ko lang ang ebidensya, kay ako mismo, maupod sa pamilya para madakpan kag iakusan aliwat ang kapangawat ng lapida. Yes, pero ari lang man na di siguro, sir, no, nagaulubra ining mga nagkuha sa mga lapida dire. May posibilidad ina. Yes. So gabi sila nag-atake? Yes, gabi ni sila ga-atake, sir. Sa nasiling ko na kag-ina, 8 o'clock sa agari ko di. Hasta alas 5. Now, may time man kung kisa kakadto ko sa NGC kag sa Old City Hall, sa mga papilis na kinanglanon ko. Yan muna, Blam, ang kawatan, way man ka pangakot kung may bantay. Mogid. So, may posibilidad, Bombo Erlin, nga gabi, gid sila, ang kapaniltig. Di o kung hindi mo man gani makita, gid Bombo Erlin, biskan adlaw, kung gapasalipod, ini sila sa mga pansyon, hindi taman gyapon, mabantayan, gid o Bombo Erlin. Kalapad ang daan sang sementeryo mo. Di mga pila na kabilog ang suspect ni Sir. Sir, mga pila na ni kabilog ang suspect mo, sir, nga nagapangtiltig di sang lapida? So, hindi ko gina accurate report kung pila. Kaya kung mabalaan kung pila, automatic sila na dayon. Hindi tagid mapaktan. May mga suspitsyo, tatay na tanan suspitsyo na why packs mo. Oo. Pero sobra isa, Sir. Sobra isa man ni sir, ang nagapangtiltig dire.
Anong bot mo siya ganun pang tiltig, pangobra lapida, kung kapangawa? Kuha, sir, kapangawat. Posible more or less 5 na bilog 3 na. Okay, Yes, ginasaylo tama-tama na nila sila, galit, no? Sa pihak. Baligya Yes. naman dito. Yes, sa Bomberlin, sa mga iban nga public cemetery, kung siling ni Sir Gani amon sa Granada, kag Sandomanan, kung may nagabaligya dito, hindi sila magbakal o kung magbaton, kaya may posibilidad dire ginihalin sa may Burgos, kaya do kadamo, dire sa mga marmol, gin nga lapida, Bomberlin nga aton makita. Sir, thank you so much, Ged. Okay. Aha, iti amo gibanaya kay balan mo kuring kag ilagga na. Ti ko syempre kung may nagabantay dra, hindi man na sila yung pangawat. Pagkatapos so sina amo na ng pagpuntarian nila dra sa mga marmol di ba lang pwede nila makawat tabumbol yan. Amo gani Bomberlin, ginabantayan lang man din nila goro ang mga caretaker nga magalindi kag amo man ang atake nila sang tiltig diri sang mga lapida nga kung sa diin iyan na lang ginagani kapatay Bomberlin, so amo na lang ginadatani ang patimaan nga amo na daang nakalubong, so gintiltig pag ginilaya ka ginabaligya sa iban nga mga sementeryo man Bomberlin. Tina 7,000 no? Pwede Yes, nila correct, Bomberlin. kwartahan 7,000. Yes, tay kung bawion na nila biskan mag 5,000, 3,000 ang ilang baligya da. Tay makabulig-bulig sa ila Bomberlin eh. Amo gid. But for sure hindi ka man siguro mangiso gagidara kon na doon mo balasyonado. May mga nag-star sa gyapon na dira bisan pataning nga hindi na sila allowed di bala? Bumbulian. Yes, may posibilidad yun nga anad na ini sila sa ornado na nila Bomberlin kay wala man di sang iban nga nagasulod gid no sila lang man di sa gyapon ti amo na lang ginang advice kung may magpalubong o kung magpaubra sang lapida kahit isubong hindi di pwede gali makapalubong Bomberlin no. Kung magpaubra sila lapida ordinary na lang amo ning ginasuggest ni Sir Rick nga ordinary na lang Bomberlin kung sementado da kag pintahan nanda nila no o kung i-engravean hindi na lang anay gid sang marmol ikawan na lang no kay para kahit amo na di ang nagakalatabo subong wala pa nadakpan ini ang mga suspitsado kung sino man ni ang nagapaniltig kag nagapanguha sang lapida dire. Maglabay magsulod da kadara dapat sa Burgos kagid yang gate no malabay mabulian. Yes, correct Bomberlin. Kiti ang sa piyak do iya na da ka Roman Catholic nga ano sir no? Yes, iya ka Roman Catholic na da iya Bomberlin ang sablo nga gate didto sa piyak nga gin patigayunan ligad sang bypass operation iya na da ka Roman Catholic nga sementeryo. Yung iba naton mga kotoran na bala patio naging nga patio ruan na pa yan nila mo. Amo ganda Bomberlin, so si Sir Rick gari ka kabalaka ginadiya kay diri ginabantayan niya ganya kung pwede wala diri sang may matabo nga pag binaklanay sang illegal nga droga sa sunod sang pansyon o kana sa sunod sang sementeryo sang Burgos Bomberlin. Mayo man to kay nadakpan na to dayon tong isa. Yes, Bomberlin, kahibi pa to siya gani kay wala sa kabalo kung paano to sa kuno nagkadto dara sa may pansyo ambal namon masindi ka. Go tayo kami kadlaw sa iya Bomberlin kay ambalya wala man ko di kagina nga ari na di sa kuno nga ari na ko di hamba ko tinag-ano ka di nagsindi. So ba man yung Bombo Grace naghalad ka bulak wala man naga please basta samon kay wala siya kuno ya nakabarigya sang illegal nga droga pero sa iyagin man halin Bomberlin. Galing kay ti di ka man madakpan pagdakpon nya kon ini ka ang nagadaho bala. Kay bypass na mo nagbaligya ka sang shabu. Oo, kay dito gid sa may piyak yang nga gate dito sila nagabaligyan na Bomberlin kag na-intercept man dito sa police station 4 kay tupad lang sa Roman Catholic nga cemetery, police station 4 na nadadayon sa Gwa Bomberlin. Ang iba nato ni mga kotoran do nagamatamat man but malaka lang no among bulyan bisita dra. Oh, Bomberlin, malaka lang gid subong ang makita din naton amo na di sila nagapamintura kag nagapanghawan sa mga pansyon no kasubong man ang caretaker diri kag ang mga nagabaligya diri Bomberlin sang bula, kandila kag ang mga pagkaon diri sa sulod sang sementeryo Bomberlin. Pero mga sepulturero na iya do dra na lang na iya sila ya gatener. Yes, sa Bomberlin may ara nga diri sila ga tinergen no. Pero sa na interview taligan nga diri na siya gani ko na bata gid dito sa may likod sa may sa nga Burgos Bomberlin sa diri na ni sila naga-star. Aha. So madala lang kuana payong kung magagwa subong kay ni mo gimapakta naga ulan-ulan maybe karon sa hapon siguro makaplastar naman na dara
sa mga police assistant sa desk bala ang kapolisan naton Station 4 na darang naga-cover Yes, Bomborlin, Station 4, Police Station 4, tapos amo gani hambal ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, no, ang City Director sa BCPO Bomborlin nga mapadugang pagidiri siya sa mobile force o kon sa mga kapulisan sang police visibility kay medyo madako-dako ang area sang Burgos Cemetery Bomborlin. Oo, ang dako diri mo ng Burgos, Handumanan, mayra man sa may Granada. Yes, ako ra ka Bomborlin. So amo na di nga dugang-dugangan ang police visibility dire kay para maalikop gid na di Bomborlin ang Burgos Cemetery, no. Magabot sa ginambal nga bawal na gid, no, magsulod diri sa October 30 kaga dapat wala na sang magpilit pa o kon sang matabo nga mga kinagamo magabot ang adlaw nga ginabawal Bomborlin. So dapat masunod na lang gid sa ginapatuman sang syudad ining aton nga mga kauturan Bomborlin. Dumaido daya mo lianaw. Yes, sa Bomborlin may Ilan na ari diri sang sepulturero? Oo, ilan na din sa mga kabataan nga nagabulig man sa nga panglimpyo Bomborlin madamo diri sa ido gani. Ang mostly pag nga reklamo wala ko magatig kalalag. Ini bilang bago mo lang insendihan na kandila bla dason na nadula. Kaya doon natunaw na nila kag ano nang ginabaligya man na nila liwat, no? Oo, gina-form na nila liwat o Bombordin. Ang iba nga mga kandila na bala ka ginabutangan ng isang pamilo o kanang idaw yan nga suge Bombordin, no? Kay ti kung matunaw man liwat kag i-form mo, pwede mo naman liwat nga mabaligya. So kadamo ginadiri nga mga kandila kung magsugod na gid Bombordin, no? Maglapit na lang gid nga hasta na lang gid ang ila nga time sa October 29 nga last day nga mapagbisita diri. So amat-amat na lang sila nga daan a Bomborlin kag observe lang gid sila sa nga social distancing. Amo ginasiling nga so sa mga creative gid nga danya sa mga Pinoy. Pilipino mo galing kay ate kung kay isa bala di na bala tsakto nga pagka creative kay naya kinawatan mo na ya gali. Umugid kay ti kadamo sa nga kandila nga ila diri nga ginasindi o kung na ginahalad, no, diri sa ila nga mga pamilya ti kung ikaw manami ka man dira magsunod sang tipon sang kandila. So matamaton mo man bago lang nasindihan kakson mo naman da kawaton may imo kag ipormaho naman liwat sang bag-o naman nga kandila kag amo ibaligya. Ang mulo basket na ya sang bulak so far do man nagareklamo, no? Pero ang iban siguro ginasaylo na nila to sa ila bala Bombolyan makalumbo sa to ang naghalad. Mugid ka ni Bomborlin dito ya sa Roslon pag bisita naton gina Bomborlin medyo madamo na gid sa mga kabulakan dito nga nakita naton nga ginhalad sa ilang nga mga pamilya. Kung makita mo ya Bomborlin ining mga nalubngan, no, sa lulubngan so do puno gid ka mga bulak sa katahom lang dito tanawon. So may guard na daya galing ti kung ikaw man na bala magabisita dara mostly man nagaling nga mga nakalubong nga dara may mga sarang man bala Bombolyante pag abot nila na iya may mga bulak sila dara sa sang Burgos may nagbaligya man dara bulak. Yes, Bomborlin may ara gid nagabaligya, may ara 150, may tag 100, may ara man gani nga 50 nga natubsok lang siya sa upas sa Bomborlin nga ginabaligya nila nga bulak. Ti mayo na ya kay do suwak lang bala sa budget. Amo gid Bomborlin kay ti may ara nga baligya nga taga 200 300 nga hindi masarangan sang iban nga mga kauturan nga nagabisita diri para maghalad sang bulak. So may ari gid available sa sulod sang Burgos Public Cemetery Bomborlin nga bahado, no, kag affordable lang gid sang para sa mga kauturan naton nga hindi kasarang ya sang mga tag 300 hasta tag 500 sini nga bulak Bomborlin. Okay. Sige, kabay pang maka-amatamat mga kauturan naton makabisita kay the earlier the better kay mas maligwa pa. Mostly abi kung mag-close ang sementeryo 30 basi 28, 29 na bala mo na nga pag dinaguso Bombolyan. Amo gid Bomborlin. So amo nang aton nga panugyan sa aton nga mga kauturan nga kung pwede itemperanuhan nila kadto diri kung magsindi sila ka maghalad sa nga bulak, no, amat-amat na sila kag ang ginaayo lang gid sang aton nga otoridad, no, kag sang syudad man Bomborlin nga magsunod lang gid sa minimum health protocol nga ginapatuman Bomborlin. Sige, thank you gid Bombolyan. Sa Bomborlin live kita diri sa Burgos Public Cemetery, ini si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo
Bombo! Madamang salamat kay Bombo Liani Zil Minardo, direkta dara sa may Burgos Cemetery. Rokon na ang Bacolod North Public Cemetery. Medyo malaka pa lang mga nagabisita sa sining mga tinion. Dugang paginadaring pagtulo-tulo sa ulan na bala. Halina kayo na sang kaagahon. But ang Bacolod City Police Office magapahamtang na buwas sang mga police assistant sa desk sa mga sementeryo naton na kay gina-expect na ini. Ginapaabot na ang pagbisita sang mga kotoranta halin 27, 28, and then 29 before ang ining temporary closure na ginamando sa nato sa gobyerno halin Oktubre 30 hasta nasa Nobyembre 2. Kaya mo gining modo sa tuod, no? May mga nagreklamo balang mga nagbutang nga dramar mula lapida pagbalik mo way na bla agi na lang nga imo baho na lang imo yan sang lapida. Di may pila naman na dire ka mga nagatuluhawag nga sila ni mga suspect. But tikon way katay ebidensya galing budlay man niya nga suspetsuhan mo lang balaya kag tudlo mo lang tao basi kon binuno niya pa nakaron ikaw. Gatake lang sila galing kon gabi na eh. And syempre kung adlaw, may nagabantay manadra. So, amo na ning panugyan ni Sir Ricardo Ripuhio, ang caretaker sang Burgos Cemetery, nga kun mabutang manandra sang lapida ining ordinary na lang nga lapida. Kaya kanugon sang pila ka libo bala, gasto mo diri para sa marmol pag balik mo ginisubli na to sang iban. Mas mayo gid ako makabisita kita sa mga sementeryo temprano pa kay anyway pwede man lang kita makapangamuyo para sa ato na sining mga minatay bisan hindi pa man niya Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Mayo naman ikon medyo damo na gid mababukanahan siguro 2022, no? Okay na gid ang ato na sining sitwasyon na balik ka na kita sa normal nga pagpangabuhi. 8 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. I-check na to na report ni Bombo Franz Andre Burgos. Sa data nga ginpagwa ni Interior Secretary Eduardo Anyo kahapon, nagapakita nga masobra sa 5,000 5,000 ka mga police officers ang gindismiss sa serbisyo halin sa unang tuig sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte sa tuig 2016. Sa public briefing nga ginpatigayon, ginpahayag rin ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga mayara sang 5,178 ka mga pulis nga na-kick out from the force halin sang Hulyo tuig 2016. May 50 ka mga jail officers kag 16 ka mga fire officers nga na-dismiss man sa may serbisyo. Halin na sang bulan na sang Hunyo or sang bulan sang Hunyo actually, meron sang 84 ka mga police officers tested positive for illegal drugs and na-dismiss sa serbisyo. 28 kaiban pa ang naarasto bangod man sa ilang involvement sa narcotics o kon paggamit sang illegal nga druga o kon pagduso man sang illegal nga druga. Tinalikdan lang gid nga semana ginpagwa diri sang Department of Justice ang 20 kapahina nga information table sa 52 ka mga kaso nga ginakaulamiran sang kamatayon sang mga subject diri sa drug bypass operation nga ginpatigayon sang mga police officers. Sa sining nga mga kaso banwa nga gin-review sang Justice Department, kalabanan diri ginpatigayon bypass operation ang sospetsado suno diri sa kapulisan ginaaligar nga naggabot sang armas. Nagpalubok bilang kabahin sang pag-resist sa sining arrest. May pila lang galing ka mga medical report nga nagapakita nga ining mga sospetsado they tested negative
for gunpowder nitrate nga patimaan wala sila nakapalupok sang armas lutang. Ginpahayag pa dugang sang Department of Justice nga ining mga kapolisan nga imbolbado sa 52 ka mga kaso were found administratively liable kag baga pangatubang sa mga penalty ranging from reprimand and suspension to demotion and dismissal from service. Tigananunsar na actually dari ni Justice Secretary Minardo Guevara nga nakita na nila ang ining potential criminal liability on the part of the police officers, but nagbalibad lang siya na yadri nga maghatag sa nga dugang nga mga detalye o kung ipagwa na gid sa publiko ining nasambit nga report. Tikaluoy man nakagkanugo na bala no? Ining ginhawa mo man niya ka ginpangabudlayan mo gid bala. Pero actually kung ginpangabudlayan mo gid perte man na yang ibo yang tatapos ang imo yang trabaho. Iban na galing din nakasunod sa Philippine National Police pinagid diri sa padrino system. That is why hindi mo na ma-appreciate kung ano ang mga benepisyo. Hindi mo na bala ma-appreciate ang imo yang trabaho. Why ka na nagatrabaho sa ngalan sa imo nga passion. But tigidalagas mo lang nga ang sweldo mo. Aba na kung kaisang danger kung nagatrabaho ka talaga sang sweldo bala. Mayo man na kasi syempre sa man nga bisaton wala kinanglan sang kwarta hindi bala. But if we work from the heart, yara gid balang passion na to sa trabaho. Bisan din lang ginamo na kadako ang imong sweldo, happy ka and you perform well sa imong nga trabaho. Bisan pa hindi ginamo na kadako ang imong nga sweldo. Karon pila ang na-dismiss dari sa aton sa may Western Visayas. Halin sa nagligad nga bulan sang Hunyo, bulan sang Enero, bangod silang nagkainlain nga mga kaso. Sa piya kalinya, Bombo Franz Andrew Burgos, Bombo Andrew sa report. Kamin. Bombo rin sa patayan ng internal cleansing sa hanay sa mga kapulisan no, kung sa Philippine National Police. Madamo na Bomberling nga may pila na ka mga PNP personnel ang napang-dismiss, no? Bangod sa pila ni ka mga involved sa mga nasiling naton nga mga krimen o kung mga illegal nga buluaton Bomberling. So may mga ginpang ginpang sibak o kung ginpang kung sila pala Bomberling ginpang pahalin na sa serbisyo. So because ang aton nga PNP chief no nga si General Guillermo Eliazar Bomberling Kung sa kahoy, naging pang bisak. Imang bisak din na sila, Bombo Andro. Ang bugali pong Borlin, kung sa grado, pati wasay ang grado, wala pong Borlin. So nagsiling rin si PNP Chief Bala, no? Kaya syempre makita mo na ito, wala pong Borlin sa idalom sa iyaning administrasyon, no? Especially sa PNP, nga he's very, pong Borlin, no? Focus kid Bala, especially sa pagdisiplina man mismo sa mga kapulisan, no? Kaya siya mismo gani bilang PNP chief nga gabisita gid siya Bomberlin sa planing ka mga police stations no pagtuod nga gina-check gid ang mga sitwasyon sa mga police stations. So para sa kaya PNP chief mangin maayo nga isa ka ehemplo no sa tanan nga mga pumuluyo diri sa pusod Pilipinas kung ikaw isa ka pulis. So base diri sa mga panimagong data Bomberlin o kung impormasyon nga hindi magnubo gid sa 5,000 ka mga kapulisan o kung mga Bomberlin na pang-dismiss na sa serbisyo no isa sa mga sa Pablo Bomberlin do ka disbintaha man na sa bahin sang kapulisan kasi syempre dugang pa na sa workforce mo no kay kabalo kita dahil nga tido kakulang gid sa numbers sang mga kapulisan especially sa kada rehiyon diri sa aton sa pusod Pilipinas diri sa aton sa Western Visayas Bomberlin makita naton nga may kulang gid kita no tod sa numero sa mga kapulisan especially diri pa lang daan sa Bacolod City dito hindi magnubo sa 700 ka mga kapulisan na nga diri sa aton nga aktibo mag ratio pa na daan Bomberlin nga ginanaw per policeman no si isa ka pulis si 1:500 na daan ang ratio but diri Bomberlin sa police especially sa Police Regional Office 6 sa base na Bomberlin sa mga numbers sa mga kapulisan nga napang-dismiss na ari diri nato nakuhaan sa impormasyon kaga data ang PRO6 especially sa
pagkigangot nato sa tagpamaba si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis Bomberlin. Dili nato natukiban from January 1 tubtob October 4 sini nga tuig 2021 may-ari na ni Bomberlin 95, no? Okay. O 95 ka mga kapulisan ang ginfilan sang kaso. So bali Bomberlin sa 95 sini may 20 dire ka mga pulis ang na-dismiss na. No? Aha. 20 ang mga na-dismiss, may nabilin pa Bomberlin nga 75. Ang 75 nga mga sa bahin sang 95 ni Bomberlin, ari sila, no? Amo ni ang nabilong diri ang suspended, ang mga na-demote kag na-forfeit ang salary Bomberlin kag na-exonerate, which means Bomberlin na spare bala ang kaso kung natigayon gid bala ang kaso, no? Kag sa 75 ni Bomberlin nga na-mention naton, may 28 pa diri Bomberlin nga mga kaso kung nga mga kapulisan na sa idalom sang hearing ni bala, no? Pila-pila 28 ang pa. na-exonerate. Bali Bomberlin wala na tumod kung pila diri na-exonerate actually, no? Bali na bilong ni sila Bomberlin sa mga 75. Way labot sa 20 nga na-dismiss sa 95, may 75 nga nabilin nga suspended, na-demote, na-forfeit ang salary o kung ng sweldo, na-exonerate kag 28 diri Bomberlin sa 75 ang padayon pagyapon nga ginahearing ang kaso, no? So isa ini sa mga Kung exonerated ka siguro do, why na nandayon ang imo kaso, Bobo France? dahil sa mo. Oo. Do, why na sila yung cases? They were freed from the case. So, ti okay lang na ko na mo kaya sina, ano? Pero kung madutlan na kagid bala? Amo kay Bomberlin ang budlay, no? Kay once gani madutlan kaya gani kay syempre na siling gibala nila nga ang hustisya ti may bangkil ginaya. So kung magdulot niya Bomberlin na tiho ginaya mo, no? Way labot nga ma-dismiss ka, mapriso ka pa, no? So amo gina ang mga mabudlay bala, especially kung ara ka sa serbisyo kag isa pa nanti law enforcer ka. So dapat ang bilang isa ka law enforcer disiplinado gid kag ang ginasiligtan nila Bomberlin to serve and protect, no? So iti dapat nga ikaw yung pagserbihan kag ikaw yung magapadulong sa prisuan. So mo ginang dapat di pag-obrahon kag tandaan sa aton nga mga uniform personnel, especially sa bahin sa nga PNP, nga bilang ikaw isa ka law enforcer Bomberlin dapat maging disiplinado. Giting na siling diri sa aton ni Police Lieutenant Colonel Solis Bomberlin nga padayon niya ang ilan nga pag-monitor bala sa mga masiling naton yung mga pasaway o kung may mga batikilan rabi nga mga kapulisan, no? Ang hindi isa Bomberlin magunpat kung sino ning matumod kay may mga nagakaigo gini nga mga disiplina o kung nga mga butang nga para sa ila Bomberlin kung sila ning maglapas sa mga kasubuan bilang isa ka pulis Bomberlin. Kamakadakwan na sa mong sang sweldo, sayang lang bala. Kung dismissal from service, ay kagidya batunon na Bombo France. Yes, correct Bomberlin, especially bala subong, no? Nga do kung saan pa pala isa ini sa mga do ka kaladlawan ng bingabahin Bomberlin. Siyempre sila ning nagapanakop when comes sa illegal nga droga. Niyari ni kanang Bomberlin basic kung may mga random drug test at nagaling ginapatikan ng PRO6. Dili nato na ibaluan Bomberlin nga once ang isa ka police personnel nga may random drug test before ko na magwa Bomberlin ang result naga-awol na sila, no? Awol na sila sige na kay kabalos na Bomberlin nga positibo sila sa drug test, no? So naman mismo sa kaya Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, so di para sila Bomberlin sige daya without goodbye tilakat sila dayon itungod nga kabaluman sila kung mag-positive sila sa drug test result, piyo magyapon nga i-dismiss sila, so nag-aawol na lang Bomberlin na pila ni ka mga kapulisan nga nagagamit sa ang illegal nga droga Bomberlin. So random drug test, no? Padayon manigyapon nga ginapatigayon sa biskan din man Bomberlin nga mga police stations kag mga regional office diri sa lungsod Pilipinas Bomberlin. Okay. Bomberlin may dugang diri nga payag kag impormasyon ang tagpamaba sa nga Police Regional Office 6 kasi Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. May mga reported na regularity sa aton mga kapulisan. Immediately ginakantakan natin investigation and we found out or may mga evidence kita nga nakita nga nagawaran na mapailan sila sa mga kaso, so pinapailan natin ng isang kaso and ang mga penalties nila magadepende pa din sa kabugaton sa evidence nga ato nakita. Sir, no, base sa kabugusan or since 2016 ang DILG may ginpang tipon islang ang mga datos rated sa mga ginpagsibak sa pwesto, hindi na magnubo sa 5,000 na mga kapulisan ang napangsibak na sa pwesto since 2016. So diri sa aton sir sa Western Visayas ang recent ng mga updates
Sir, kamusta? Pila na ang mga pulis ang ginsibak sa pwesto, sir? Tumbo Andrew, ang data nga ano yata ko subong is January to October lang, no? First week of October 2021 only, no? Okay, sir. Sa amo siya nga period, January 1 to October 4, no? Which is the big exact of 2021. Mayara kita 95 ka police officers nga gikailan sa kaso, and out of this 95, 20 diri ang na-dismiss na, no? May araman na na-demote, may araman na suspend, no? May araman iba na forfeited ang salary. Pero as to the dismissal, we have a 20 personnel ang na-dismiss na to. Oh, pero Sir Solis, ano ni sa sir ka mga ano ni nga mga kabugat nga mga kaso ni sir? Mauna ko tanay sir sa 20 nga mangin pang dismiss na sir. Ano gining mga cases nila sir? Hindi ko with mga specifics, no? Kung ano gid yung mga cases, pero kung lang taon mo pag dismiss ka sa serbisyo, ang ibang dira is absent without leave, no? Okay. Wala na sila nag-report. And ang iban, ang post man sa nilang pag-absent without leave, may dahilan man, considering na nakita na nilang may future case sila sa PNP, so wala na sila nag-report. So, ang sa aton pag nag-awol ka na, hindi na pwede na pabayaan lang natin nga absent without leave siya. So, pinapasuhan natin ng neglect of duty. So, para totally makuha na sa roster ng PNP. Okay. But usual, pero sir, mostly the sir, mga nag-aawol dira sir? Si Sarili, no? Ang number ko nga na-awol, partly lang, no? Sa iba nga may mga nakita na nila nga maprovoke at ang ilang kaso. Ang iba naman may mga minor lang naman nga mga misdemeanor sa organization. So that is why nga as part ng ating internal cleansing, wala man natin hindi ginapabayaan. So that's why nga ang iba na naka-amendment ng mga forfeiture of salary, no? Ang iba na suspend. And depending sa sa kabugaton sa kaso at sa mga ebidensya nga ito na recovered. Oh, okay. Sir Solis, i-ask ko lang, may na-dismiss na ba lang PNP personnel sa Western Visayas in related to drugs? Kung ang taon na ito, no? Previously, may ara kita mga random drug test na ginakandak. So, may mga individual, no? Or PNP personnel na na-dismiss man sa paggamit sa illegal drugs because nga nagakandak kita random drug test, no? And also, ang iban man diri, amo rin ang pagkuklina nga may iban nga nag-positive na sa illegal drugs. And once nga naibaluan nila nga nag-positive sila sa illegal drugs, amo rin iba na nag-went into a wall na. Kasi nakita nila, sir, nga nung na-notice nila nga naibaluan nila nga may result na ang drug test and nag-resulta ini nga positive na sila. So, naibaluan naman nila nga they will be dismissed, no? Sa police service. And sa ilang mismo kagalingon, baluan naman nila siguro nga nagagamit sila sa illegal nga droga. And naibaluan nila nga they will be dismissed by the PNP. So, that is why nga ang iban nag-went into a wall na. Sir Solis, ba't subong ang sa PRO6, kamusta ning inyo sir monitoring when comes sa mga masilin nato nga salawayon ng mga PNP, sir? Personnel? Ongoing na siya ang aton nga pag-monitor, no, sa mga kaugdanan naton sa PNP. May mga involvement sa kung ano nga mga illegal or nagapasaway. And pag may mga ebidensya kita nga ma-recover kontra sa ila, immediately ginapailan natin sila ng kaso. Or in short, wala natin hindi ginatolerate because nga part ng isa ka programa ng PNP is the internal cleansing. Okay. Sige Sir Solis, mensahe mo na lang sa mga katapo sa kapulisan, no? Para maiwasan. Bigay siyempre isa sila daan sa mga ginalauman man sa nga pungsod, Sir Solis. Ato yung mga kaugdanan, no, nga mga kapulisan, tapo naman ang sweldo sa PNP and it is the desire of the PNP leadership, no? Na dapat ang atong mga kapulisan hindi na ma-involve sa kung anong illegal activities. So dapat isa puso na natin na serbisyuhan natin sa matutuod ang kauturan natin, no? Ang Filipino people. It's because sa moment niyang gipangako natin nang nagsulod kita sa PNP. So dapat balikan natin and i-perform natin ang atong duties and responsibilities to the flag and to the country. Bobo France? Yes, Ma'am Orlene. Amo nang ginsumpaan nila mo
Kasubo na balay ng ikaw dapat yung mangdako pero ikaw man ang nadakpan sa nga pareho mo bala nga pulis kaya nag-diso isang illegal nga droga. Ito ka ano gani Bomberlin do ka makahuluya man syempre no sa isang kapulisan, especially nga kamo ang ginalauman bala no kag ginapatiay kag ginasaligan sa nga pumuluyo nga kamo ang kontrolar o kumagatapta sa nga mga illegal nga mga buluwaton. Well, sila pa Bomberlin ang naga-engage no. So di isa ina sa mga dako man nga tampa sa PNP nga dapat tutukan kay disiplinahon dira ang mga ilan nga mga tawo Bomberlin para maiwasan ang nasilingibing nga mga insidente no para maganagan man imbis nga magaganagan ang numero sang droga do may ka-protect pa nga mga ara mismo sa poder at yung ginambudlay Bomberlin kung basta may mga protektado bla no. So dapat Iban galing nga dara hindi man sila maka-appreciate sang pantamyambro nila bala sang PNP kay wala man nilagyan na pangabudlayan. Hindi mga nakasulod bala paagi sa padrino system. Yes. Oo. Amo gani Bomberlin no. Kung sakay Attorney Joseph Celis pa Bomberlin dito kadamo gini siguro mambal especially sa mga ano na no may mga ugot gina siya. Bomberlin Na init-init gina siya. amo gani sakto gini na no. May mga term gini siya nga nagasugodan sa G pala nga word Bomberlin. Para dapat ginayasa nga nagakaigo nga disiplina no para mangin appeased order kag syempre Bomberlin nga pagtanaw wala sa pumuluyo kag ang salig mabalik liwat sa mga kapulisan kasi syempre Bomberlin ang mga tao subong sa una ang pulis siya ginatanaw ginatingala gid subong ng pulis Bomberlin do ginakadukan bala no kung kusan pa ang respeto bala do medyo naganubo gamay but dapat ang reputasyon sa mga kapulisan because ng siling internal cleansing magabalik ang salig sa mga pumuluyo sa ila Bomberlin. Okay, sige. Thank you, Ged. Bombo France. Yes, Bomberlin para sa pagpangalagit sa bombohan na big time ni si Bombo France Andrew Burgos para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Madamo nga salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Ang iba na dere may rasang kaso administratibo. Ang iba na gani kaso kriminal na ged. Natiswaya nga sila ang na-dismiss sa serbisyo. Ay, sige, 39 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Kulabo sa na ang aton nga tiyampo dari sa pagpangalagad isang bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay sa udo. Narigid lamang sa matutod nga numero 1. Huwag na nagkatabuas sa mamani sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong alagad si Bombo Erden Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!